Gintawag ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Erwin Tulfo nga illegitimate ang naman nga hearing nga himuon sa buong adlaw. Kasunod din isang ginanunsyo ni former Congressman Mike Defensor nga may Blue Ribbon Committee hearing nga panigayonon last 10 sa buong aga sa Double Gem sa Garden Events Place. Ginapahayag nga tambungan ini sang faksyon ni Senador Alan Peter Cayetano kaupod ang 18 ka bagman ni former Representative Zaldico kag 14 ka iban pang mga individual. Sa anunsyo naman sang Blue Ribbon Oversight Office Management nga pirmado ni Tulfo, ginatag nila nga wala sila sang nakaschedule nga hearing sa buong adlaw baliskad sa ginpost ni Defensor. Ginlaragway man sang panel nga mixed information ang ginapalapta ni Defensor. Wala pa nini sang legal standing sunod kay Tulfo. Agod nga mag-anunsyo sang hearing bangon hindi man ini miyembro sang Senado, hindi miyembro sang Blue Ribbon, kag hindi naman gani kongresista. Sunod pa kay Tulfo, maatag pa sa adlaw nga isa lang ini kasahi sang destabilisasyon. Pahayag pa sini 99.9% sang sigurado nga pakahuyan kag gubon sa among hearing ang presidente kag mga opisyal sa pungsod. Ginpahayag pa ni Tulfo nga wala sang miyembro sang Blue Ribbon Committee Secretariat nga ipadala sa hearing nga ginanunsyo ni Defensor. Matandaan nga ginapanindugan gihapon ni Cayetano nga siya ang Senate President kag ginapanindugan man sini nga iautod nga si Pia amo ang Blue Ribbon Chair samtang si Rodante Marcoleta naman ay nagapanguna sa subcommittee.